Of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Firing line! 55 minutos nakaligad sa tak ng alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isa naman ka mabagyohon nga gabi sa inyo tanan, Aksyon Firing Line. Yari kita sa pit sa 28 na Biyernes nga pagpangalagad ang inyo ka-aksyon Marlon Hirabaya. Aksyon Firing Line! Tuman na ang epekto subong sang bagyo sa Pilipinas sa mga 2022. Ika-16 nga bagyo nga si Bagyo Paing. Damo-damo sa mga lugar ang ginpaidalom na sa tropical storm warning signal. May number 1 kag may number 2. Kag nagbulubaskog pang puwersa sang sining Bagyo Paing, pero himalaunta nano ang labing ulihing monitoring sa ngato sining PDMPD. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. Kapod naton ang pamuno mismo sa Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Gifford Gerhardt Kaelian. Doc, mayong gabi, nano so far ang latest monitoring ta sa Bagyo Paing? Yes, Action Marlon. Aming gabi sa nagpalamati sa Action Radio. Ang atong subungan si Tropical Storm Paeng, no? Sa Tropical Cyclone Bulletin number 11, no? Ang iya nga sentro sini gina-estimate based on available data sa alin sa aton nga G1 Doppler weather radar sa pag-asa yara sa 180 kilometers east sa Katarman, Northern Samar, nga may yara sang coordinates nga 12.4 degrees north kag 126.3 degrees east, no? Naga-move in siya or nagagiho siya, moving west-northwestward at 25 kilometers per hour. Ang iya sining strength, no, maximum sustained winds niya subong is 85 kilometers per hour near the center of pagmadlos or gustiness nga 105 kilometers per hour. So ang ating bilog nga probinsya sa Negros Occidental iyara sa tropical cyclone wind signal number 1. So amo na subong ang aton nga status ang aton nga bagyo nga si Paeng, Action Marlon. Ano so far ang report latest nga nabato mo da Sir Kaelian? May mga damages na nga ginbilin ining Bagyo Paeng diri sa Negros Occidental, sir? Well, ang aton subong yang ginabasihan ng aton nga Provincial Social Welfare Office, no, Okay. na report, no, sa flood incident sa aton nga bagyo nga si Paeng, no. May mga affected LGUs kita, no, like ang sa nagligad pa no, ang isang Moises Padilla, no, may isa ka barangay, isa ka pamilya, 4 ka persona, no. Yara sa or displaced or outside di sila sa evacuation center. Samtang ang San Carlos, no, sa nagligad pa man yung report, no, may 5 ka barangay, Barangay Rizal, Barangay 5 and 6, Barangay 1, Barangay 2, no, nga may 102 ka pamilya, 524 ka persona or individual ni siya, no, and ara sa displaced inside evacuation center, no. Ang ara this place is 102 ka pamilya kag 524 man ka ano, no, individual. Samtang sa Calatrava nag-report, no, siyam ka barangay, Barangay Bantayanon, Barangay Lemery, Barangay Luok, Barangay Marcelo, Barangay Patunan, Barangay Pinukutan, Barangay Refugio, Barangay San Benito kag Barangay Tilin, no. Ang total sini 190 ka families, no, 950 ka individual, no, yara ini outside evacuation center. Ang aton nga mga
affected population. So ang Ibi Magala na may isa ka barangay, may 90 ka family, taga 242 ka individual outside evacuation center man siya, no? 90 families kaga 242 persons, no? Samtang ang aton nga Bago City, no, may ara sang isa ka barangay, no, tatlo ka pamilya, 8 ka personas, no, ara displaced inside evacuation center. So tatlo ang ara sa evacuation center, 8 ka persona. No, samtang ang aton sa Valladolid, no, ang report, no, may siyam ka ka barangay, may total ini sila nga 2,589 ka mga pamilya. Ang atong persona is 11,650 displaced outside evacuation center, 2,589. Ang persons is 11,651. So ang hinubaan may duha ka barangay, no, barangay Daog kag barangay Curipapa, no, ay may ara sa 101 ka pamilya, 331 ka mga persona, no, yara sa inside evacuation center, ang ini nga mga individual, no. So ang total sa atong sa mga province, no, yara sa 28 ka barangays, may 3,076 ka pamilya, individual is 13,710. Samtang ang ara sa inside evacuation center, may 206, no, kag 863 ka persona. Samtang ang ara sa outside evacuation center, 2,870, kag ang aton individual for 12,847 ang outside evacuation center. So amoy na ang latest nga mga naapektuhan sa aton nga tropical storm Paeng as of 2 p.m. kagina sa hapon. Kagi-update pag hindi naman liwat sa action Marlon. Sir, balikan ko lang mala ang monitoring ninyo sa dalagan subong sang Bagyo Paeng ni kay kadamo sa nga pamangkot diri. Ang naesperyensyahan naton subong is grabe ang pagbubo sang ulan kumo nga ang Negros Occidental ara sa storm warning signal number 1. Ano ka peligro ini sir sa aton di ini si Bagyo Paeng? Kung sa peligro, no, ang rain sino, no, kita nyo ang hindi kita masyado worried sa iyang wind, no, kaya nga unlike sa isa ka super typhoon nga hangin gid ang pinakadelikado, but subong we are nag-worry kita sa aton nga mga LGUs, no. That's why put up ni Governor Bong Lacson sa red alert status ang tanan ng mga operation centers kag mga LDMC councils sa bilog nga Negros Occidental are on red alert, no. Again, flash flood, landslide, no, kag flooding events, especially sa atong mga flood prone areas, tungod nga ang aton nga pag-ulan, no, pugtak-pugtak sa kada LGU, no, tapos ara sa moderate to heavy, at times intense or torrential rain ang aton nga pag-ulan. So ang aton ginahalungan isang pagbaha, especially nga daw mataas-taas ang aton nga high tide karon sa aga. So kanina sa meeting namon sa mga DRRMOs, yung tagaan na sila namon sang abiso, no, abiso na may kita high tide karon. So mas gina-encourage nato ng preemptive evacuation man sa naunod sa aton nga advisory sang aton nga Governor Bong Lacson, na ang preemptive or mandatory evacuation are highly encouraged, especially kung may ara sa threat or ara sa mga flood-prone areas, landslide prone areas sa aton kada munisipyo or syudad sa aton probinsya sa Negros Occidental. Inang high tide o kontaob do amo gina sir balaga kalulbaan mo ano gari oras to? Ang high tide? Mga alas 12 sang kagahon. Wow, dapat ulo ligmat gid nga to sa mga ka-aksyon magkabudang plastada sir Jeffard, no? Yes, kay ang sa ang mundiri nakita namon mga 1.9 or 2 meters kani maximum ang high tide nato. Ang inyo talatapan da subong Sir Jeffard is 24/7. Yes, 24/7 kita. Ang aton command center is now
converted into Emergency Operation Center sang aton nga PDRRMC. Sige. Dr. Jeffar Gerhard Kaelian, sir, thank you so much kag monitor gid kita sa sitwasyon na subong. Salamat gid sir mayong gabi. Yes, Action Malan, salamat man. Again, hinangya sa ating governor, let's pray, let's prepare, and be proactive in our preparedness. Salamat kag mayong gabi sa tanan tagpramati isang Action Radio. Action Firing Line. Ang pamuno sang PDMPD, Dr. Jeffar Gerhard Kaelian. Amo nang na eksperyensyahan naton subong pasalamat tantang ang ining pagbundak sang ulan, why ginaopdan sang mabaskog nga hangin. Action Firing Line. Porte delikado gyapon kag balantayan gyapon nga grabe ang pagbundak sa ulan mo, nagaresulta ini makakson subong ho, damo-damo na sa mga lugar diri sa Negros Occidental, partikular diri sa may syudad sa Bacolod, ang ginbaha. Action Firing Line. May mga lugar sa nasilintara, yan na paidalom sa signal number 2. Ti pasalamat ang ari kita sa signal number 1 kagabi unta, nga hindi ini magdugang ang iya sa ring porsa. Bantay sarado sa karon sa mga LGUs. Pagi sila sinitag sa tagsa ka mga rescue teams. Ang sitwasyon sila sinitag sa tagsa ka mga lugar, labi na sa mga kasubaan sa kilid sang baybay kag sa kabukiran. Ang kabukiran balantayan man nga may mga landslides, may norman lang nga nagaluntad sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, partikular dira sa may Northern Negros. Action Firing Line. Prote bisan na hambalon naton nga minor mga kaakson kung sige-sige ang pagtupa sang ulan. Nagaamat-amat na ka nagasige-sige man o humok ang kadutaan ni ta gusto nga may ara sang magaluntad nga dalagko nga landslides mga kaakson kay ka-delikado sa mga puluyan nga ara dira nahamtang. Action Firing Line. Action na firing line, Biyernes nga pagpangalagad magasentro kita sa ato sa nga talakayan kag balitaan sa epekto sa nga bagyo nga si Paing. Hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi sa Bogos nga Western Visayas kag sa Bogos nga Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Kabay pang ara lang kamo subong sa maayo nga kahimtangan bisan pa sang na-eksperyensyahan ninyo subong nga pagbaha-baha, no? Isalusid ing kabanay sa gwa sang inyo sa nga puloy-an basi kon ang tubig ara pasulod na bala. Action Firing Line. Ang importante na katutok kamo sa masabi sa mga ulihing nga updates sa nga balita hangot sa lakat sang bagyo. Ang mga panugyan sang gobyerno dapat ginaton nga pamatian, hindi na ta maghala pa kapabungol bla. Action Firing Line. 7 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ang balita sa nasyonal sa gihapon bangod sa Bagyo Paing? Damo nga biyahe sa eroplano pati barko kansilado. Resulta damo man sa mga na-stranded nga mga pasahero. Action Firing Line. Bangod man kay Paing, damo man sang klase ang ginkanselar ho, pati obra sang mga empleyado sa pila ka mga talatapan sang gobyerno, wala man ginpadayon paglampuwas sang udto kay nabot sa lingon, nag-half day ang iban nga mga government offices. Action Firing Line. Pero sa bahin sang kanselasyon sang klase baya, no? Ang Department of Education kon na DepEd nagapanumdom sa mga banwa kag syudad nga hindi magmando sa pagkanselar sang klase kung wala sang nagakaigo nga balasihan ang ginatuwag nga unnecessary cancellation sang klase. Kung magkanselar dapat may balasihan gid. Pero kung wala man ang peligro sa banwa o kung syudad, wala man sang pagbunok sang ulan, kag wala man sang paglala nga pagbaha, hindi magkanselar sang klase suno sa DepEd. Action Firing Line. May punto kag may rason man ining kapahanumdom sang DepEd, pero tani dumdumon man sang taga DepEd nga ang dalagan kag pamatasan subong sang tiyempo, labi na kun bagyo, lain na baya ikumparar sa mga nagliligad nga mga tinuig. Tapyaran nyo bay. Action Firing Line. Damo na sa mga hitapo. No? Gaabi nyo, okay lang ang tiyempo, bangod nagainit man, okay lang, kay nagahandong man, kag nagagulom-guom man, way man ulan, pero kibot ka lang maka-aksyon,
golpe ka lang bundakan sa ulan Action firing line. nga may dala pa kun kaisa baskog nga hangin di nang pilion naton. Ang isa kun duwa ka adlaw nga pagkansela sa klase o kun ang malang-alang o kun mabutang sa peligro ang mga estudyante, manunudlo, pati ang trabahante sa eskulahan. Aber, di nang maayuda. Action firing line. Balansihon ta man dapat no? Balansihon ta kung kaisang isa ka bagay. Dapat mang kuntani nga politikan ang desisyonan bla ka kuntani ang mga aras babaw nga mga opisyal sa ahensya sa gobyerno manaog man sa mga banwa kag syudad para masaksihan kag mabatyagan mismo ang katabo. Manbudlay nga kung naanad ang isa ka opisyal o kung may mga ranggo nga taga-gobyerno nga nagahalan na lang iyak kamando nga way man gani eksperyensya sa aktual nga nagakatabo. Action firing line. Kung kaisa nagabubirang sa iya ang hindi maayaw nga resulta. Aber, pagpulo panilag anay antes pagpagwa sang pahanumdom bangod ang nagakapiktuhan hindi kamo. Hindi iyang arat dira sa babaw. Kundi ang ari diri sa dalom nga amoya ang nakahibalo sang matutuod nga sitwasyon. Action firing line. Nugay na gani kamo amo ng realidad, no? Nagapanago lang kamo sa realidad. Action firing line. Anong hambal sang DepEd angot sa kanselasyon sang klase subong Friday, ilagin panawagan sa mga local government units nga likawan ang unnecessary suspension sang klase agod ma-maximize ang ginatuwag learning recovery. Medyo okay man. Punto man na, pero ang aton dire, pangamayuon lang naton nga kabayad tong mga wala ng suspender sang klase nga mga lugar. Bisan pa nga mayar sang Bagyo Paeng, way lang sa responsyahan nga kabudlayan, dala siling malain nga panahon. Ang siling padari sang DepEd, ang mga klase dapat lang nga suspendihon sa tion sang public emergencies, severe weather disturbances, kag calamities. Tinabatsagan man kuno sa DepEd kung ano kabudlay para sa mga manunudlo nga basta gani may kanselasyon sang klase, may ara gid sa ginatawag nga make-up classes. So dugang ina nga burden sa ila sa nga teaching load. Abersin o nga LGU diri sa Negros Occidental ang way nagkanselar sang klase. Labi na subong nga ti damo sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental kag tanan na gid gani na paidalom na sa signal number 1. Action firing line. Galing kay boss sa timingan man nga Sabado way klase, sundan sa Domingo way mangyapon klase. Ano pa ba sa nga balita lokal? Action firing line. Firing line. Isa sang permigid nga ginapangamuyo naton, tanan kon may nakalamidad nga nagaluntad, amo nga wala sang madula nga kabuhi. Ang halit sa propiedad okay lang na. Kaya pwede lang na mailisan yan, di ba? Pwede lang na babaklan. Pwede lang na mailisan ang property, pero kung kabuhi na gani ang madula, hindi nagid mabuslan. Subo-subo nga balita ni Kaaman, may 31 ka mga tao na ang nagkalabatay sa baha kag landslides dito sa Maguindanao tuga sa gihapon sang tropical storm nga si Paing. Sa isa ka interview kay Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kay BARMM Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo. Ang saling niya, may 7 pagig kaiban nga tawo missing sa banwa sang Datubla Sinsuwat. Subong tuman kasako to sang ilas nga mga rescue teams sa mga lugar nga ginbahan. Action firing line. Alas 7:13 Action Radio Philippines Standard Time sa lawanta ang balita dari sa lokal. Sa lokal mga kaaksyon sa Bacolod nga nabantugan man basta baha ang hambalan. No? Ang ambalsang kalabanan, ang yuhom nagligad subong ginbuslan sang Yambi. Action firing line. Di basta baha gani ang Bacolod ya ara gid na bantog gid na kun problemas baha ang tagahambalan. Mga lugar nga tuman nga napektuhan sang Bagyo Paing, isip-isip naton may siyam ka mga barangay dari sa Bacolod ang lubos nga napektuhan, ginbaha kag may mga residente naman nga ginpangbakwit sa mas hiluway nga lugar. Action firing line. Sa numbered barangays Makaksyon, Barangay 39, 35, 36, ang iban nga ginbahaan ho, Punta Taytay, Te Coastal Barangay ini siya,
Estefania, ang Estefania ri sa tunga-tunga, galing kay Nanong Plastada, ginabaha man da. Mandalagan, ang Takuling, ti may mga kasubaan na ting Sumag Coastal Barangay inisa, kay ang barangay Alihis, problema man kay ginbahaman. Action firing line. May 13 ka mga persona kag pulo ka mga pamilya ginbakwit halin sa barangay 31, Punta Taytay kag singkang prosubong nagadalom ang kagabihon, no? Kabay pang hindi di madugangan, kamustahon ta ang labing uli nga sitwasyon sang sini nga mga lugar ilabi na ang kahimtangan sa mga residente nga ginpangsaylo sa mas hiluway nga lugar. Action firing line. Ano balantikang ginahimo subong sa lokal nga gobyerno sang Bacolod, ang LDRRMO, sigurado nga naka-alerto pero kumusta ba lang ibal sa mga opisyal nga naka-monitor man bala o kung naka-alerto man bala? Dapat alerto sila kag monitor sila kay obligasyon nila hindi. Pasi ko ng iban aral sa puloy-an bala ka nagapatutuyo lang haw. Action firing line. Pero tinguan ta nga may istorya, no? Karon na ang pila ka mga opisyal nato sa Bacolod kag ibalaon ta ang standby patrol kay unahon ka na. Kay ibalaon ta ang latest nga observation kag monitoring sa pila ka mga ginbaha nga lugar diri sa Bacolod. Action firing line. Last kong tani, mayo pagid kon magkuhaan ta sa statement, no? Ang chairman, mayari kita sang Committee on Disaster diri sa Bacolod City, no? SP. Sa sanggo niya panaluwigan, mayara ya. No? May aranda na ka committee, chairman sang Committee on Disaster. No? Si Second District Board Member Samson Merhan. Diri sa aton sa Bacolod, sa sanggo ni ang panlungsod, may ara natural disaster sanggin check ko magkakson, no? Committee sa natural disaster ti iring bagyo ni makabig iring disaster magkakson ti galing sanggin check ko kung sino nagapamuno sa nga committee ba ni baw hindi na lang kay daw ay man pa-interview daw ay man ni batian ang tigogis media. Action firing line. Labi na kon sa live nga interview sa isa ka palatuntunan, hindi ko na lang pag-mention yung ngalan sa niya. No? Kaya basi kon mag-react para karon kaya hindi pa mong nangatans ni. Action firing line. Himanoon tanong kayo kay ang report sa ato sa Liga Patrol. Ano pagid? Ang ibang nga balita sa bayan sa lokal, tanan nga mga lugar sa Negros Occidental sa Resalintana na paidalom sa signal number 1 ang red alert status ginbando ni Gobernador Bong Lacson bagod sa ning Bagyo Paing. Ang bando ginpagwa kay na lamang sa hapon. Ano ang dapat matabo kon red alert status ang probinsya? Number 1, may preemptive, may mandatory o kon forced evacuation nga dapat patagayunon kon kinahanglanon na gid. So muna hindi ka mo magpakatig-ada kay ang ginahimo na sa gobyerno para na sa kaluwasan kag kayuhan nyo. Action firing line. So sa mga naga-star sa bi sang suba sa kilid sang baybay o kung sa mga lugar blang nga permig ginabaha, bakwet na kon may mando halin sa inyo sa nga LGU. Nugay na halak pagtasa. Ti automatic man kon red alert na action gin-activate sa Charlie Protocol ang pag-monitor, no? Ang water level nga monitoring ginahimo masubong sa mga LGUs sa mga kasubaan. Isa kita ko to sa Banwasang Binalbagan, no? Kabulig ang Bureau of Fire Protection. Isa-isa hunta hibalo ang ulihing nga sitwasyon sa kada banwa kag syudad dala ng syudad sa Bacolod nga subong may mga ginpang bakwit na sa nasalinta nga mga residente. Mandirit ta mabalaan kung sino nga mga opisyal sang banwa kon syudad ang mga mapisan kagwaay nagapabaya sa ila sa mga pumuluyo. Action firing line. Sa tion sang kalamidad, labi na ang alkalde nga kay magsiling kita gani alkalde. Importante gining presensya nila sa kada pagluntad sang kalamidad sa ila sa lugar. Kay amo ina silang ginatuwag nga mga local chief executives, sila ang manug-execute sang dapat nga himuon. Sa ila gid permi nagahalin ang mando kung anong dapat kag hindi dapat nga himuon. Tika ba'y pangamangin bukas lang ang komunikasyon sa mga local chief executives naton subong nga gabi. Action firing line. Munuhon ko pa ipadumdum ko sa inyo nga sa tuig 2018 kag sa 2019 magkakson panahon pa to ni Presidente Duterte
dumduman yun ng may size ka mga alkalde, ginpapanaugan sang show cause orders, but silingon ginapa-explain sila to, kay man absent o kung hindi makitang ila sa nga presensya sa lugar. Nila samta nagawas-was to ang Bagyo Umpong. Action firing line. Tigin ban sa ganto silang nga absentee mayors. Tikanami bla na, nga hingadlan ka muna. Oh. No? Ang siyam to ka mga mayors halin to sa may Region 2, ang 7 halin naman sa Cordillera Administrative Region. Mayo lang kay way halin diri sa Western Visayas ba? Action firing line. Ormal ita ba sa iban nga lugar may ara man nga absent o galing way laman na matukiban bangod way sa may nagreklamo. Ti ako hindi ko magpati, no? Nga ang mga alkalde ta way sang hibalo kung anong obligasyon nila sa tion sang kalamidad. Kabalo na sila tanan. O galing may ara gid yang batasan nga pakabal permi lang kabal. Pakabal sa permi man nga pahanumdom man ang DILG ginapahanumdom na sila permi nga dapat mangin present sa ila sa nga respective areas once maglaslas ang bagyo para nga mapiho ang immediate government response. Action firing line. Di dari sa Bacolod ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council may ara sang abiso, may ara sang order sa tanan nga mga opisyal sa barangay, flood prone barangays, coastal barangays nga dapat mangin alerto ambot ko nara sa lasbong. Action firing line. May direktiba na permi nga ginapagwa makakson ang DILG tanan-tanan nga mga mayors to be physically present sa ila sa nga respective LGUs para nga maangkon ang ginatuwag nga zero casualties. Sino ba na ang danami anda nga may ara iyasang madula kabuhi da? Oh. O galing sa bahin naman sang DILG. Sadtong 16 ka mga ginpadalaan sang show cause order daw way man takbati nga manadutlan sila sang kaso to no? Action firing line. Pero mas maayo na lang na nga ginapukaw kung ginapipit ang abaga sang mga opisyal tas gobyerno kay ila na obligasyon ng pagbulig sa mga pamuluyo mo sa tion sa kanuman nga kalamidad o kontrahedya. Standby bangod himanoon ta kung kaday sin-o nga mga local chief executives ang subong aragid nagamonitor sa sitwasyon sila sinitag sa tagsa ka mga lugar. Action firing line. Sa mga nagamonitor da subong dili gid pag off ang inyo sa communication nagamonitor nga LCE local chief executive kay importante mabalaan diri sa publiko labi na sang inyo pumuloyo kung anong ginahimo sang inyo sa nga gobyerno. Action firing line. Samtang stranded nga mga pasahero subong ang nawong kolorisong toho kay epektado mo sila sang Bagyo Paeng. Istoryahan ta pangkabagusan din nga Western Visayas man may mga pasahero apektado sang Bagyo Paeng. Hindi lang nga pasahero kundi pati ang mga ginatawag nga rolling cargos. May datos, no? Kagin pagwa dari mga kaaksyon ang Philippine Coast Guard nga mga alas 5:30 lang niyo. Subong lang nga hapon ni preska pa kuno sa mga isda pa mga kaaksyon ang hambalan ta nagalaway-laway pa ni preska pa ni. Action firing line. Na 5:30 nga datos edi ginpagwa kay na sang hapon mo nga nakuha sa Action Radio Bacolod. Kada moon ini sa mga pasahero nga stranded sandig sa record sang Philippine Coast Guard. Una, sa probinsya sang Iloilo may stranded. Ikadua, diri sa ato sa Negros Occidental, stranded man. O, partikular sa norte nga bahin, no? Action firing line. Pila ang stranded nga pasahero kag kargo. Initanan, ipaplastar ta sa spokesperson sang Philippine Coast Guard Western Visayas plus kon ano pa bala ang dugang nga panugyan sang Philippine Coast Guard sa mga gusto kag may plano nga magbiyahe. I don't know kung pwede pa makabiyahis bong. Action firing line. Alas 7:23 Action Radio Philippine Standard Time kung malabutan ta karon magluwas sa balita angkol sa epekto sa Bagyo Paeng kung malabutan ta. Iban nga balita magluwas sa peligro kag halit sa Bagyo Paeng sa La Carlota City ho may isa ka tinuga nga ang ginaesteran niya nga balay ginserbihan sang search warrant kay na lang sa udto ni. Action firing line. Hindi lawg-lahog nga sa isang kaso kay ang kaso violation sang RA 10591
illegal nga paghupot sa pusil plus sanggin halughog magkaaksyon ng puluyan. May na-recover gid man 38 nga revolver, may mga bala pa sa naglain-laing nga sahi sa pusil, plus may ara sa na-recover suspected illegal drugs. Action firing line. Anong trabaho ni man nga may pusil ka may illegal nga droga ni man? Tiguan ta man karon dugay-dugay depende sa ato sa nga tiyempo. Action firing line. Firing line. 7:24, 24 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Sinuhan ta na magka-aksyon ang balita may angot sa labing ulihing kahimtangan subong sang Bacolod kon epekto sang Bagyo Paing ang paghahambalan. May mga evacuation centers ngagin may mga lugar nga amo nang lapit o saron bilang evacuation centers sang mga apektado nga makuludnon sang baha resulta sang Bagyo Paing. Ang patrol kay na pa sa hapon naglibot with Action Zel Minardo nag-check sa kahintangan sa mga affected families. Action firing line. Action Zel, mayong gabi sa report please Kevin. Action Marlon, maulanan nga gabi, no? So, sa subong ang ulan daw sige-sige pagid, no? Biskan nga medyo mahinahinay na malanggel. Pero kagina sa aton nga pag-abisita sa mga kabarangayan, dito sa may syudad sang Bacolod, which is dira sa may Punta Taytay, na mayara na sila kagina sang hapon sini, no? As of 5:30, ang ilang evacuees sini Action Marlon, no? Yara na sa 143 ka individuals, kaga 34 ka pamilya. No, so ang ila evacuation site sini naman ni Action Marlon naara sa Barangay Hall kaga sa may FRR Florentino Elementary School. Okay. So kaga diri sa may Barangay 31 may ara kahapon pulo kabilog pero temporary anay nga nagapauli sini sa ilang nga balay subali wala na sila evacuees sini Action Marlon kay ginacheckar Manila ila sini nga panimalay which is malapit sa Taytay diri sa nga Barangay 31 sa Purok San Sebastian sunod diri kay Kapitan Bolyolaza kagani sa may singkang kaluyan man nga ang mga evacuees wala man evacuees sila as of now kaya tungod ang tubig na hindi naman gid tama ka ang ulan hindi na tama ka kusog hindi man na tama kadalom pero sige monitor sa gihapon ang mga barangay officials kadakit na ang mga rescue team mga CDRMO diri sa may syudad sa Bacolod so kagina may ara pipila man ka mga Taytay nga gina checkar naton no diri sa may dalan sang Singkang Araneta o kandalan Araneta barangay Singkang sa iya ka pahanukoy nga Taytay Sumag. So, medyo madalam-dalam gid man ang tubig pero Action Marlon nawala sa gihapon man sang nag-awas gid nga mga Taytay no kaluyan man kagati may mga pipila pa kung hinanakit-an diri sa may Taytay sang Sumag no ba siguro ginahimos na nila ang pukot ni Balapalaya wala man siguro sila naglakat niya sa mga baybayon gid nagakiti nakita ko na nagasakay pa no sa sakayan sinipang dagat ya Action Marlon. Kuti kag subong no amo ni oras ang ulan nagasige-sige pagyapon na panalithiya diri sa aton sa may syudad sang Bacolod Action Marlon. So ang ginawag mo Punta Taytay may ara sang evacuees. Yes, may ara. Barangay 31 waay kay nagpulis balay, Barangay Singkang waay man evacuees, Barangay Sumag, barangay Sumag may evacuees waay. So subang Action Marlon wala pa sang data silang nahatag no ini pero ang positive kini mga evacuees amo ini ang sa may Barangay Punta Taytay na medyo madamo-damo kay malapit sini sa baybay which is pilagid ka Purok sini kagati sa ganing kapitan do ma-provide sila sang submersible ne para mapasuyupan ang mga purok no nga ginabaha sa gihapon biskan evacuation site gani dito sa may FR Flores Elementary School Action Marlon ang tubig to kangina daw lapit na tagatuhod no pero kaluyan man nga wala nagsulod gid sini sa ilang nga mga classrooms sini sa eskwelahan Action Marlon. Isa lang ning evacuation center sa Punta Taytay Action Zel. Duha Action Marlon naman isa sa eskwelahan kag sa may Barangay Hall no which is sa Barangay Hall kagina may ara na 4 ka pamilya no kag compose man sang pila ka individuals na kon masobra sa 13 ka individuals Action Marlon. So 4 pa lang gin-mention mo Barangay Punta Taytay 31 Singkang Sumag ano pa nga barangay iba na Action Zel?
So for Action Marlon, amo na no ang may mga pag-checkar bala naton no ang sa may alihis wala pa man na di sila kay ti ang mabudlay di wala man na di sila ginabaha ang dahil na di sa may alihis bala sa may kumadumduman naton sa San Jose nga puro is ang landslide no kay pula na dirang duta kag mahumok pero as of now wala pa man no sa nga reported agad Action Marlon nga may evacuate sila sa ilang mga evacuation center nga residente sa nga barangay Alihis Action Marlon. Din sa ang exact nga location ninyo Action Nozel sa Punta Taytay. Yes, sa Subong Action Marlon ay ari kita sa may barangay 33. No, kaya so ginsikyer man naton dire kay ti ini nga mga areas bala going to Armandara, Libertad, medyo baha man. Pero si dugay mapadulong man kita sa may Silay City na kay may information kita may sa Action Marlon no. May aksidente nga nagluntad. So dugay katuan man sa nga patrol sini Action Marlon. Kamusta ang tiyempo subong nga pa pangulan way na? Yes, ara pa sa gihapon Action Marlon, no? Nipis nga panalitig apang ti pagkadugay-dugay ara balang tabi mo mahulaw na tupa naman gyapon no pagkadugay-dugay ini ang ulan kag tiga matamat man gani damol sa Action Marlon no ang talithi sa buong gabi. Sa Sonzel balikan tayo karon ka signalan de kon may ara ka sandukan sa nga development. Yes, Action Marlon. May na ang latest update diri sa siyudad sa Bacolod. Din sa Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Zel. So far, barangay Punta Taytay ang may ginbakwit nga mga residente. 143 ka mga tawo. No? 34 ina ka mga pamilya. Ara sila subong nagatener temporaryo sa mga evacuation centers sa eskwelahan, ang iban ara sa barangay hall mga ka-action. So kamay pa nga ma-side sa labing madali nga panahon kay ang report sa ato sa nga patrol amat-amat man nga nagahulaw ang ulan diri sa Bacolod mga ka-action. Porti gabi subong hindi ta mabalan ang tiyempo kon tanglaon to subong langit itom yang makita ta waya sang isak bilog na bituon. Action Firing Line. But sa lingon, galom na laban-laban, galom ina siya ang atos ni nga masaksihan. Mas maayon na lang ang ginatuwag nga preemptive evacuation para nga ma-sure ang kaluwasan sa mga kaksunta. Action Firing Line. Firing Line. Tiganabantayan ang iban sini nga mga kabaranggayan, ang barangay 31, ang barangay Singkang Airport, ang Singkang kadamo sang Kapurukanda, nga ara na hamtang sa kilid sang baybay. Sa barangay Sumag, Seyman. Sa barangay Alihis, may mga kasubaan ba na mga kaksyon nga kung magbubo ang ulan sa malawig-lawig nga mga inuras, dasig man ang pagsaka sang tubig. Action Firing Line. Alas 7:32, Action Radio Philippines Standard Time. Hebaloon ta naman ang sitwasyon sa iban sa nga mga lugar, iban nga mga banwa kag syudad. Kung mag-check ka mo sa social media, partikular sa Facebook mga ka-action, damo sa mga taga-banwa sang kawayan ang nagapadala sang laragway, sang litrato, iban videos mga ka-action, may kantaran sa pagsaka sang tubig bahaman sa ila sa nga barangay. Dito sila ni Kasa Balukoy ito. Sa kawayan ni, grabe man di baha sa amon. Din ganik nga barangay ni Kas Balukoy nagpadala sa aton sa mensahe dari Kas Balukoy. Action Firing Line. Ang banwa sang kawayan, kumadulubang ta nagligan nga Bagyo Odette, di ba? Isa ini sang banwa dari sa may Southern Negros nga grabe ang grabe kalapnag sang pagbaha makaksyon. Kay nga ako duha kami nakson Nixon Tahom nagkanto gito personal no sa Southern Negros ang amo sa nga puntariyata nito ang sudad sang Kabankalan nga isa to sang lubos nga napiktuhan sang Bagyo Odette mga kakson. Dito makita yang ang baboy ara nas tunga ya sang wayang no ang baboy halis tangkal blati na lumos patay. Action Firing Line. Kag may mga panapton man ang mga residente to nga ginanod man sa tunga sang humayan. Grabe ito nga esperiensya sa taga-kawayan kag syudad sang Kabankalan. No?
Sige lang patsimpuan takson daan si Mayor. Pa-shift ta sa ikatatlo lang sa number 3. No? Kay check ta naman Northern Negros ta. Dara sa area ni Action Roger Gutib Dugay-Dugaya. Action Firing Line. Alas 7:34 Action Radio Philippines Standard Time. Tutok kita mga kakson sa ding epekto sang Bagyo Paing. Ika-16 ining bagyo sa Pilipinas sa mga tuig 2022. Man basta gani bati anta nga napaidalom nalakip ang lugar tang probinsya sa storm signal warning. Makabatsag magkita sang kakulba. Mag-amon gani mga kakson kung ang balay nyo na aras kilid sang kasubaan, kilid bye-bye, hindi gin magpaurok-urok tulog ha. Action Firing Line. Kung pwede palang maisa ka miyembro sa pamilya nyo nga dapat nakabugtaw. Kay base kung ang taob ya hambal to kay ni Dr. Kailian, ang taob niya mong delikado gid. Kay base kung matabuan bla nga pagtaob, matabuan nga nagabuo ang ulan, masugataay na ang daloy sang tubig halin sa kasubaan, halin sa bukid, kag ang taob halin sa baybay. Ang guwaya makaksunti, sulob gid sang baha ang inyo sa dinga puluyan. Action Firing Line. Kalawanta, Northern Negros Makakson, naro ba lang sitwasyon dara sa area ni Action Roger Gutib? Action Firing Line. Firing Line. Action Roger, mayong gabi, kamusta ang area mo da sa buong place kabin? Yes, Action Marlon sa shuttle check sa Marlon nga pilang ka mga pag-observal sa palibot sa ina na upon nato ang amon madaling CDRRM operational nga sa din upon sila ni Mr. Noel Tan nga mo ang assistant officer in charge sang sining talatapat kasi subong ang ila sini Action Marlon nga pagmonitor sa mga kasubaan diri sa may Sasuran sa Candis kaya kailan na dala sa maning Humbogan River diri sa may area man sang Sasuran sa Sagay kasi boundary Sasuran sa Candis kaya Sasuran sa Sagay sa aton to kay na pagpamangkot sila kasi nagsaka Action Marlon ang tubig no kay man sang kaina kuno alas 7 every 4 hours sila gina-check ang tubig tungod kay ini Action Marlon ang unang is office kaya standard operating procedure dapat kasi sila monitoring kinanglan ginatakson ang suba ko ba na nagapanaog o saka tubig sa kada 4 ka oras so far ang ila sinobserbaran nga nagasige yapon saka ang tubig tungod man sang sige-sige Action Marlon nga pagulan na. Now, may pila na karon ka mga biso kaga ginasagara sang una nga warning ang mga ara karon sa mga igan sa baybayon pero pa sa kay Mr. Palerchoa nga mo ang DRRM officer nga kung halimbawa gid man mamaskog ang ulan patigay sila sang ginatawag nga preemptive evacuation pero kung halimbawa gid man nga bisan pa wala ina naman kung gusto sang mga pumuluyo na nga magkadto sa mga evacuation center gina-ready na gid ang evacuation center sa tagsa ka mga barangay kag kay na sa aton sa pagsugiranon sila nga ready naman ang DSWD kag siyempre at tanan ini tugod man sa mando ni Mayor Salvador Manning Escalante nga dapat matutukan alay ang pag-monitor sa palibot Action Marlon tungod kini sige-sige ka pagulan sa bagyo sa dulot sa bagyong Paing. Ang tawag sini kani si Cava River sa may Martisan nagasaka sa Action Marlon alos tag 2 ka kada 4 ka oras siya. Kaya isa lang yun kay nasa nga unto nga daw nagpanubo sa isa ka pero suno pa sa DRRM kay Mr. Roletan nga parahin na gindi lagi na monitor pero hindi pa man siya sila nga delikado gid bala Action Marlon. Amuman ang Himugan River nga ining 2 ka mga suba nga ini amoy sa mga madalagko nga mga suba na delikado katama kung mag-bulhog ang kung mag-golpi bala nga dakot kung may kaligid sa kabukiran kag mayroon lang suno sila kahit ang taob Action Marlon magamay lang ang tubig sa karon. So far
wala sang biyahe diriya ang Cadiz tubantayan kay na sunod pa sa Chief Officer Jewel Taganili ang Substation Commander sa Philippine Coast Guard nga wala man sa mga maritime incident kay kabay pa wala lang kay padayon man sila nga naga-monitor Action Marlon sa aton sila nga mga kabaybayunan kay nagapatikayon sang ila sila pag-uniformal sa mga magagbay nga mga mangingisda nga dapat hindi kinanay magpalayag Action Marlon pakadto sa Kalalauran. So, padayon kita naga-monitor dire sa mga kasuwaan nga sa diin. Kita na ito daw kahalandukan kituon kung maglapad na ba, wag dako na kagdaso nagasulog na ang current pala sa tubig kamuning delikado pa gid. So, wala naman Action Marlon gid sa mga pumuluyo sa mga ikan suba kay halos na nakasaylo naman sa mga Yolanda Housing. Diri sa may sunod sa Cadiz Action Marlon. Wala man na so far action, Roger, na again paidalom sa preemptive evacuation? Wala man? So far, wala pa gid Action Marlon no, sa barangay nga may ara nga nag-evacuate ko nag-implement sang preemptive evacuation. Pero amo to kay na sunod pa sa kay Mr. Weltan kag sa kay Mr. Panoy Chua sa DRRM nga coordinated tanan ang ila sila nga giho with the disability kag subuman sa mga barangay kapitan kag ang mga pumuluyo nga kung gusto nila magkanto sa evacuation center kay kadelikado na sila nga puluyan open na ang mga evacuation center sa tagsa ka mga barangay sa pagwaton sang kung sinong gusto nga mag-stay anay sa mga evacuation center kag supplyan man sila dayon sang pagkaon Action Marlon. So pagtuwag na wala pa Action Marlon. Bantayan nila Action Roger kay ang taob kay nagin report sa ato ni Dr. Kailian ang taob 12 midnight. Siling ko bo amo ginang paurok-urok tulog sa mga ka-aksyon ta kadelikado kun ang taob la dunganan blasang pagbundak sang ulanhaw. So halong gida dara sa may Sikaba River kag Himugaan River no maning duha ka manalagko nga subakson na Jer dara sa may Sagay. Yes, Action Marlon amo na ang kabudlay kon malimbawa ang tubig baha ali sa kabukiran. Kag ang tao magsugataray na kay amo na sang delikado katama gid para sa mga pumuluyo no. Kamay pa kasi wala lang kasubong ang naglibot kita ang access road diri sa may barangay Sinampalak sa Marlon do halos ang guma mo hindi ka nakapadasig padagan sa salakyan kay daw ginaprinuhan na sa tubig but silingon dalom-dalom na basta magamo sila sa Marlon kamo sige-sige ulan base kon magdugang pagid ang pagdalom sang tubig. Ang delikado, sa mga subdivision diri sa may Sikaba. Pero hindi gid sa Marlon sila nga madalom gid makapalang yapon makalabay pasabol lang yapon ang ulan ay lang gid. Diba si matabo sa altercation lang kagabi nga nagsikan lang to ng bisikleta nga security guard pagkatapos ang katsaya inaway ito sa kabalo nga iya nga ginangkat kali may 45 sa auto tiniro siya patay siya. Sabo na kasi amo to galing na kag-six ang tubig lang gid naglain mo siya nga ting bisikleta lang siya. Isubi ang nakalabay kag nagsikan siya hindi mo na to ma-control kay tungod nga ang dalan tubigon gid ba Action Marlon. So along na gid yapon. Man amo to gali Action no Roger ang ginhalinan lang ang nagsikan tubig ang bisikleta nga security guard. Ito ang ginalihan sa to. Doon ba siya sa payag sang pamilya bala nga gipayag man sang driver to galing kay driver dito to ang suspect dito mga payag pero may ina-blows to siya nga daw kabalogin bala mag-advise sa iya hindi ka lang dito magpa-interview kay sa abogado lang na dito adra na tanan na. Anong trabaho sang suspect nga may pusil sa private lang? Ang trabaho sa suspect, kuha siya ng negosyante na si Mercado. So may kuha siya may harap na ng mga plastic cup, tarang plastic daw nako na sila si Mercado. Abo na, galing kati, gen ang balansya po nga GAGO, Turisok, dugungan sa Turisok, dalaman tiro, ang so di ba tudlo kasang kabot, alsa ang imo nga ilok. Kada nagigo, gid ang bala sa 45.
sa dalam sa ilok lapo sa iya sini nga tagipusoon nga ituraan siya kamatayon gilayon action marlon. Ate pero ay pato abot kay ida ko yung gagaw file kaso kay ginaya nga gagaw to file kaso. Ate kamay pa nga dati gayon kati pero kung pwede pa man kontrolasyon sa para sa buwas pa siya kumay nga gagaw palabisan sa bando. Para lang fiskal action marlon. Sige, sir. Kamu nga to lang report mga sitwasyon diri sa may syudad sa Cadiz kaya padayon nga naga-monitor kita sa Marlon upod ang CDRRM CDRM personnel diri sa may syudad sa Cadiz kaya siran sa kay mga syudad sa Cadiz may pagbabahan naman to sa may barangay Hunog Sirupan sa kay Police Lieutenant Colonel Jake Barella amo ring irato nga na monitor man sa may syudad sang Escalante. Para sa action firing line ni sa action Roger Gutib de report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Action Firing Line. Sitwasyon na sa sunod sang Sagay, sa sunod sang Cadiz, sa may Northern Negros mga kaaksyon. Good news kay wise ang mga ginpang bakwet ng mga residente, pero ang balantayan mga kaaksyon, ina mga puluyan, nga ara dira lapit, or sa sang Sicaba River, kag sa Himugaan River, amon dalagko ng mga kasubaanda. Uloligmat ka mo kay alas 12 ang taob karon sa tungang gabi. Action Firing Line. Sa Iloanta naman, 1st District Magkakson, Escalante, Calatrava, San Carlos City sa observation kag sa monitor ni Action Nelson Pateño. Action Firing Line. Firing Line. Action Nels, mayong gabi. Okay, dalagin, balikan ta, dugay sa Action Nelson Pateño. Sa sadigad ng mga tanion. Okay lang, Action, siguro buo na yung first batch sa ato sa mga commercials kaya basi malang alanta. Sa ato sa mga pagpanubalik, standby ka mo kay dugangan ta balita, mayangot sa epekto sa ring bagyo paing. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, acknowledge sa nga to sa mga nagabalitor sa ato sa live stream kay Ma'am Yvonne Bueser. Thank you, Ma'am Yvonne. Ana Sinoro, thank you. Si Ikaw Lang, Tutupi, Gabalitor. Ana Sinoro, Christine Menyes Villalobos, Athia Kimeriman. Araman si Ping Ping Magallanes, watching. Felicitas Sintesiera Encarnada. Miguta Benji Bantong, Kasata Summer Agriam, Gabalitor man. Sa live stream, acknowledge na rin Vanessa Mayo, happy Friday sa tanan. Shout out to my CC, Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, and Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante of Barangay Tangob. Salamat gid. With love from Minnesota, USA. Halong tanan sa Typhoon. Daisy Ann, basi may ara pwede makabulig sa mga taga Municipality of Kawayan. Ini contact for rescue po sa Barangay Kaliling. Porok Taytay damo pa na stranded nga mga pamilya sa ila sa balay. Ginatry ko kina si Mayor John Rita Buhara pagbalik ta itry ta no. Kamay pa manabuta sa communication. Sige. Daisy okay. Daisy Ann basi bayara okay sige. Sige. Salamat kay Daisy Ann. Sige try ko dugay pagbalik ta si Mayor Tabuhara. Paul Spot the third. Okay. Please po, ay ni-contact ka naka-send dito bulig, sir. Sige. Barangay Kaliling ko, no? Si Lea Yanger Esquivel, salamat, gid. Lilian Tadena Claridad, Jojo de los Santos, Melvin Peñafiel, Maria Bevilita Flora, salamat, gid. Jove Molares, Rochelle Fulgencio Susana, Josie Lynn, Jonalyn Ninyal de Crepito. Good evening, baha subong sa Ayongon, Valladolid. Subong nga gabi, kag ulan pa. Si Tuhado Consancio John Kenrald. Good evening. Jonalyn Ninyal de Crepito. Good evening. Tamiyaw ko lang kay RR Joy, kag Edgar Cepeda, Julius Celes, John Dexter, Kate Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla. Adlaw-adlaw, nagabonitor sa Action Radio. Araman si Army, may biyahe ang aeroplano. Ang aeroplano, check ko lang ha. May mga cancellation to nga mga flights mo. Imbong Dio Campo, good evening, Action Marlon Monitor kami dari sa may Maaw. Maya Salmorin, Cesar Paunal. Christine Menyes Villalobos.
Okay, ara si action Jorisel vehicle accident kuno sa Hacienda Bakina Silay. Damo ambulance taga-responder, damo guro victim, daw van ang isa ka involved. Ara na action na Jorisel, no? Ara na sa may area sang ang ato sa nga patrol going na da. Daisy Gangs Aspan, good evening. The danger na, bilib ko to gabi kay Mayor Albi Kaagahon, nag-live siya dayon, nagambal nga wala klase bilog nga Bacolod, biskan Kaagahon, nagbugtaw siya, kag nag-video declare wala klase. Joseph Rizaga, good evening. Althea Kimariman, Jimmy Kagalkal, kabanitor ko sa imo, salamat kita. Abulan sa kagwan. Sige pakadto na action, Jorisel, ang ato sa patrol. Good evening, Aksabarlo, monitor kundi Manila, wala diya ulan sa Pasig. Wait, ulan sa Pasig. Hambal ni Louie Aldas Sr. Simon Matthew, diri sa bago, perte man ang ulan. Juan Cordero, good evening, Action Mar, perte ulan di sa Amon. Di sa lugar. Jenky Dialag doon, may gabi Action Marlon, Mr. Arthur Jeff Villasor, wala sa Mayo, Docmat Mayo, Mamalulit Dialag doon, Papa Gio Dialag doon, Alma Oligon, Noel Amar, MJ Sison, all my family sa Barangay Pandaron DSB, salamat kid from Arizona, USA. Halong gid ang tanan dira sa mabagyong panahon. Sheila Mugs, good evening La Carlota, Baskog di hangin gaulan pa. Margarita Vergara, diri sa Amon sa Manapla, sige pa ulan mga ka-aksyon. John Real Villa, monitor la kami, Himamaylan, Action Marlon. Arniel Gonzales, good evening Action Mar, basi amo na ang resulta sang kabukiran nga kalbo na, monitor lang kami. Salamat kid. Sige, Virgil Olpinda from Celine Homes, Action Mar, pray lang gid kita nga hindi ni magpanayon si Bagyo Paeng, keep safe kid always. Remia Datuon Soson, good evening Action Mar, ari dire kami sa Tangob. Daw mabatsagan na hangin. Sa Tangob, okay. Ano nga porok na sa Tangob? Mrs. B, hindi Remia Datuon Soson, ano nga porok sa Barangay Tangob, no? Romel Rafil, good evening Action Marlon, baskog ulan di sa Amon sa La Carlota. Healing lang tatanan. Okay, Romel Rafil, halong lang taran-taran, labi na sa La Carlota, baskog di ulan subong. Evelyn Sinaon, James Olivares, shout out kay Mario Olivares, mayang gabi. Shout out kay Mario. Okay, Merlin de la Serna, monitor lang ko Lupisay na Morsha. J.R. Orlido Binlot, okay, Axomar, good evening, monitor lang kami di sa Banwasang La Castellana. Hazley Javier Rasonable, keep safe, labi na gid sa mga taga Sipalay City. Arama si Ma'am Vanessa Mayo, like and share niyo po ang Action Radio Bacolod kay legit gid dinig nga mga news team. Thank you kay Ma'am Vanessa Mayo. Ara si Glenn Kita. Sir, good eve, monitor ko din sa Barangay 35. Aljon Jan Magbanwa, mayong gabi, watching from Talok Bago City, shout out lang sa listener mo gid sa Action Radio. Si Agot, okay, salamat kay Agot. Standby ka mo kay ato sa nga patrol nag-responder sa isa ka lugar dari sa may Northern Negros, aksidente, ambulansya kag van. Wow, delikado kalulbaan, no? Sa pagbalik ta, dugay-dugay. Standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Oblaw ng Dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapulong to. Tugal ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action Jan Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure. Ikaw bala nagahura? Kontak kadamo sa mga ambulansya nga nag-responder dito sa area. Action firing line. But direk katanay, tinguwaan ta mga kakson sa banwasang kawayan kay kadamo sa mga mensahe ginpadala diri sa ato no, sa ato sa nga communication gani personal nga communication naton sa ato sa nga number. No nga may mga residente nga gin-report nga nagkala stranded no sa pila ka mga barangays dito sa banwasang kawayan. Ang banwasang kawayan isa ini sang may malapad nga area mo, land area nga banwa no dira sa may Southern Negros. Kagti kung magbuang ulan mga kakson, di mamanikawan nga kadamo man sa mga lugar ang ginabahaan. Action firing line. Ibaraunta kay sa nasilin tarami mga pictures ginpadala diri sa aton nga monis barangay may ara sang dasig kagulpiada nga pagsaka sang tubig. Isa to sa gin-mention diri kina sa nagpadala sa mensahe sa aton diri sa ato sa nga live stream ay isakaan ta lang iya sa nga mensahe dari ho kay damo ni sang ginpadala nga messages gikan dara sa may banwasang kawayan sa may banwasang kawayan. Standby ka mo ha kay dugay-dugay makaupod taman ang spokesperson sang Philippine Coast Guard kay may mga pasahero kag rolling cargos ang na-stranded diri sa Negros Occidental, pati na dito sa bahin sang probinsya sang Iloilo. Aring mensahe ni Inday Daisy Ann. No? Silengya basi may ara pwede makabulig sa mga taga Municipality of Kawayan, Negros Occidental. Ini contact for rescue po sa barangay Kaliling sa may Porok Taytay kuno damo pa na stranded nga mga pamilya sa ilas ni nga balay. Action firing line. Sige lang kay ginatingwaan naton mga ka-action nga labot no ang communication ni Municipal Mayor John Ray Tabohara. Hindi lang banwas ang kawayan ang balantayan kon baha ang paghahambalan kadumdum kamo ang sunad sang kabankalan. Dibla, galing kay may mga reports to nga nabaton kita nga kon nga ang amoto kanala sang baha nga naluntas kabangkalan. Pero diri kita nay sa may banwasang kawayan. Online sa firing line. Kapunta Mayor John Ray Tabohara sang Municipality of Kawayan. Mayor, maulanon nga gabi si mo, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Sir Marlon, mayong gabi sa imo, labi nagid sa pamati sa inyong programa, mayong gabi sa inyo tanan. Yes, salamat gid Mayor kabalo ko nga naka-standby ka, naka-monitor gid ka sa sitwasyon dara sa may banwasang kawayan. Ang areas dara Mayor based sa latest nga monitoring mo, ano man plus ano ang sitwasyon dara subong kay kadamo sa mga mensahe ginpadala diri sa amon angot sa mga barangay dara nga ginbaha resulta sa ring bagyo paeng Mayor? Okay, Action Marlon, i-klaron ang i-clear ko sa imo. Ang barangay siya napiktuhan, 5, Barangay Inayawan, Barangay Kaliling, Barangay Isyo, Barangay Poblasyon, kag Barangay Gilungan. O ang medyo damo ang pamilya nga nag-evacuate ang Kaliling so far kay atugid ko to. Wala na ko kapusid sa iya sa Barangay Inayawan. Kay kagina hindi pasabol ang dalan tungod nga may balay nga sa igad sang dalan lapit man sa suba. Naanod ato sa tunga sang dalan. Uy. So dito kami na stranded kag ang inadabing nga area sa Sitio Tamburong Action Marlon. Given naman na every time amuning nga ulan nadalom na sila bimo sang dalan no sang highway. So
possible nga prone gid sila sa baha. Galing kagina wala man sila gi-expect kay ang ulan abi kahinay pero tayuyon. So mga 5 PM gina 5:30 fulfill lang flash flood. So ang dito may mga na-stranded nga pamilya amo to gin-deploy naton ara man ng rescue, ara man ang rescue team, ara ang police, Bureau of Fire, ara ang army, ara. So God's willing na rescue man tanan. So ato ko to mismo kay gidala ko ang taga DSWD nga mag-prestar sang iladromic para magsa report ato no. So, bago lang ko to kahalin, stable naman, matter of 2 to 3 hours kanay-kanay naman tubig na subside naman no. So galing ang mga pamilya subong ara sa evacuation center. Ang gina-istoryahan ni Mayor is ang Barangay Kaliling. Yes, Action Marlon kay ado sila ang damo-damo nga nag-evacuate no. So far with regards sa number of families wala ko pa Action Marlon nakuha ang exact number. Kay medyo kasi nakuha actually kagina pagtawag nyo tugig ko to. Insindi ang tawag ang iban nga barangay due time man lang may ara 15 families, may ara iban nga 5 families. Ang inayawan gina-monitor ko pa kay ginapasubmit ko sila report as of now. Ang inayawan gin-mention mo may ara sang ginanod nga balay nga amo ni ang nagbalabag sa tunga sandalan alagyan? No, barangay Kaliling na ang may naanod nga balay. Okay. So barangay Kaliling. So ang balay niyo nakuha na ni Mayor? So far ara lang man siya sa kilid. Na plaster na namo kay di man naton na Marlon makuha dayon or maguba kay may mga ano pa may gamit pa sa sulod. So ang importante siling ko kagina sa police kaya sa army nga pasabol lang ang dalan going to Pinubaan, going to south. Okay. How about ining gin-report Mayor nga may pila ka mga residente nga stranded dira sa Kaliling? Kagina na guro Action Marlon. Sa nga po, no? Actually, tugig ko to, no? Kagina. At may mga salakyan nga na stranded. Tungod nga ako mismo nagambal hindi anay pagpasudlon. Kay, especially may dagko bilang ng mga truck. Ferries. So, ginpa-clear ko anay until such time nga mag-subside ang tubig nga pwede na maagyan sang mga salakyan nila. So kagina mga 6:30 kagina nag-subside naman. So muto nakagwa sila. Kaya ang portion lang sang balay na butang sa napahigad. Sa Kaliling, diin ang evacuation center, Mayor? Ara sa ilang gym, ara sa covered court, no? Pad barangay hall. So far, ang mga tao dito, okay, kaya nagpa-community kitchen lang kami dito, anay. Ang importante siling ko may kauno na ang mga tao, may tulugan lang. Most probably, tungod nga nag-subside ng tubig, siguro buwas, balikan man nila ang ilakap mga panimalay. Isa lang na ka-evacuation center, sir? Yes, gin-check ko man ang kagina, kaya abi ko kagina, actually Marlon, duwa mo kay high school. So, nagkanto ko to, wala na. Atot sila tanan sa covered court nila. Sige. Ang imo Mayor abiso sa mga residente labi na gid sa mga naga-star sa kilid sang baybay sa bibi sang suba kay ang report kadabaton ko kay na sa PDMPD ang high tide ako ng taob Mayor ara gid sa alas 12 karon sa tuwang gabi siling ko base bala kon magdungan blang taob kag pagbundak sang ulan so kadelikado ang imo sa Mayor nga abiso sa mga residente. Okay lang. So sa mga taga-Kawayan, especially sa coastal areas, kag ining Long River Bank sa mga tupad sang suba, ini ang inyong mayor, nag-ayo ako sa inyo sang kooperasyon nga kung may magkadto gani nga mga rescue teams naton, police, coast guard, nga mag-abiso sa aton nga mag-preemptive evacuate, please kooperar kamo kay para initanan sa inyo. Kag bilang isa ka responsable nga Kawayanon,
kita maupod man ulo aligmat hindi na ta maghulat pa nga tawagon, no. So basig kada isa sa aton alerto lang kita. Kay ang inyo opisyales, ang inyo empleyado sa Banwa ready magbulig para sa inyo in time sa muni nga tiyempo nga may kalamidad. Sige. Mayor John Rita Bohara, sir, thank you so much kag halong dara sa may Banwasang Kawayan. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Action firing line. Ama na sitwasyon na sa Banwasang Kawayan mag-action, Mayor John Ray Tabohara. Sa kaliling may ara ibalay mo ginanod, no? Ginanod sang baha. Kaliling lang gid ang medyo damo-damo nga mga residente nga na apektuhan mga kaaksyon ti ara sa evacuation center o galing kay manti way lang sang figures nga nakuha si Mayor Tabohara may angot sa apektado man ang inayawan, ang isyo, ang poblasyon kag ang barangay Gilungan. Te kabay pa, no? Nga di na madugangan pa ang kahalitan sa ding Bagyo Paing sa Negros Occidental. Action firing line. Kay kadamo na sa mga daw na truma bla sadtong epekto sang Bagyo Odette. Di ba kadomdom ka mo nga si Presidente Rodrigo Duterte nga gani mo ang nagbisita personal sa sudad sang Kabankalan. Hindi ta gusto nga madumduman liwatos ang mga kaaksyon nga Negrosanon. Action firing line. Sa Northern Negros, ti Balantayan man, bilog nga Negros Occidental mo. Kay nasang udto mga kaaksyon, mga 25 pa lang ka mga banwa kag syudad ang ara na lakip sa tropical warning signal number 1. Pero pagkahapon makaaksyon sa panibag-o nga advisory, naging pagwasang pag-asa, bilog na gadya nga Negros Occidental ang napaydalom sa signal number 1. Action firing line. Hibalaon taman ang epekto sa ng Bagyo Paing sa biyahe, no? Sa biyahe kag sa mga pasahero nga tikuntani may schedule nga padulungan nga lugar, no? Ang ginatumod tani magkakson amo ning mga stranded passengers. Kag hindi ba malikawan may stranded man nga cargo aning ginatawag nga rolling cargos. Action firing line. Istoryahan ta ang pangrehiyon sa bugos nga Western Visayas. Ano ang datos sang Philippine Coast Guard kag kun may ara bala sila sang dugang advisory sa aton sa nga mga mangingisda, sa aton sa nga manog biyahe, diyan nga probinsya ang may stranded ti magsiling kita Western Visayas, kinabugusan ina sang Iloilo, sang Guimaras, sang Antique, Aklan, Capiz, kag diri sa Negros Occidental. Action firing line. Amo na bugos nga Western Visayas. I-check ta kung ano ang ulihing nga monitoring sa nga ato sa Philippine Coast Guard mga kaksyon kay kadamo sa mga kaksyon ta ang nagapamangkot diri. Kung bala may ara sang biyahe o kung wala, ti mag-abon ng plastada nga ang ato sa probinsya na paidalom sa signal number 1. Damo gid biyahe nga apektado. Action firing line. Pati gani si Riz Makaksyon, di ba apektado man. Pati sa ato sa lokal diyo, sa lokal ta, may mga apektado man nga biyahe kay ang mga drivers di sang taxi, sang public utility vehicles. Ang iba niya temprano pa nga nagapahuway, nagapauli sa ilas sa nga puluyan, kay diin ang unahon nila pa siguro. Makaganansya sila or ang kalawasan sa ilas sa di pamilya. Action firing line. Online sa firing line. Makapuntang spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas, si Ma'am Inshine Fresia Pril Daito. Ma'am Daito, magandang gabi po. Si Action Marlon po dito sa Action Radio Bacolod. Magandang gabi, sir. Salamat. Ako pa pala ang inyong Coast Guard Insign. Principal C. Daito, sir. Public Information Officer ng Coast Guard District Western Visayas, sir. Salamat Ma'am Fresia April
Daito, ang sitwasyon ngayon dito sa amin sa Negros Occidental since kaninang hapon na ma'am, malakas yung pagbuhos ng ulan. Medyo marami-rami na yung mga lugar na apekto nitong pagbaha. Now, maliban sa baha, di rin maiwasan na mayroong pasahero at saka cargo na apektado or stranded. Ano ho ba yung latest na monitoring ng Philippine Coast Guard Western Visayas? May mga stranded passengers or cargo vessels ba na apektado sa ngayon, ma'am Daito? Sir, ang latest number of stranded persons dyan sa Northern Negros Occidental, sir, is 496, sir. Bali naman, sir, ang number of stranded ng rolling cargos naman, sir, ay 231, sir. Sa Southern Negros naman, sir, is wala naman, sir, na port na stranded at rolling cargo, sir, na stranded. Ang 496 stranded passengers ito, ma'am? Yes, sir. Ang 231 is rolling cargos. Saang probinsya ho ba ito, ma'am? Sa probinsya ng Negros to, sir. Ngayon, sir, yung mga stranded natin, sir, ang status nila, sir, ay nasa Bacolod Rizal Elementary School na ngayon sila, sir. Bali, shelter na lang ngayon, sir, ay andun sa Rizal Elementary School. Kinuha sila ng CDRRMO at binigyan sila din dun, sir, ng mga pagkain na kailangan nila, sir. Para dun sila, sir, magstay muna habang stranded sila, sir. Yung stranded na mga passengers, ibig sabihin ito yung mga outbound at saka inbound na passengers? Yes, sir. Yes, sir. Negros Occidental, maliban sa Negros Occidental, mayroon po pa ho bang stranded na mga passengers sa ibang probinsya na sakop ng Region 6, ma'am? Yes, sir. Sa Coast Guard Station Aklan naman, sir, ang bilang naman na stranded doon sa mga pier doon, sir, is 40, sir, na person. As stranded naman na cargo, 35, sir. Dito naman, sir, sa Iloilo, meron bilang na 548 na stranded person and 122 na stranded roaming cargo, sir. Yung total na stranded sa buong Western Visayas, ma'am, mga ilan ho? 1,084, sir, ang total na stranded person. Sa stranded rolling cargos naman, sir, is 388, sir. So, buong Western Visayas, ma'am, yes, no? Sir. Anyway, sa ganitong situation, ma'am, na habang lumalalim yung gabi, parang lumalakas ang buhos ng ulan, ano ho ba yung latest monitoring ng PCG sa situation ng mga baybayin dito sa Rion, ma'am? Ang latest naman, sir, ngayon is cancel pa rin, sir, yung ating mga pansasakyan pandagat, lalo na sa mga ating maliliit na mga bangka, sir. Ngayon, sir, wala pa namang latest na impormasyon na darating sa akin, sir, sa operation namin, sir. In terms of personnel on duty, ma'am Daito, on alert naman yung mga personnel ng Philippine Coast Guard sa Western Visayas? Yes, sir. As of now, sir, nasa operation ang bawat station, sir, na ka-heightened alert ngayon. Meron tayo mga station, bawat AOR na... Ma'am Daito, sige. Aklan, sir, copy sa ticket at sa dito, sir. Sa Negros Occidental, mga ilan ho yung personal na ka-duty, ma'am? Sa Negros Occidental? Sir, hindi ko masabi yung bilang, pero sa ngayon, sir, meron dispatch, sir. Bali, pwede ko na lang sigurong maibigay sa inyo. PM, sir, yung bilang ng mga personnel na dispatch sa Negros. So, dito kasi, sir, sa district, sir, mga personnel dito, sir, na-dispatch din sa ibang lugar. May team A kami, sir, na na-dispatch. May isang officer at 17 hours na pumunta ngayon sa copy, sir, sa Sigma copy, sir. Ngayon, sir, sa next, sir, ibigay ko na lang, sir, ng information, sir. Sige.
sir. Sige, no problem, Ma'am Daito. Anyway, yung panawagan na lang or abiso mo na lang, ma'am, sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na sa mga mangingisda na alam naman natin na ganitong sitwasyon, sila yung palaging naapektuhan dahil sa bagyo. Delikado at hindi sila makalayag sa kadagatan. Ano ho ba yung abiso ng Philippine Coast Guard, ma'am? Sir? Yung yung advisory na lang ng Philippine Coast Guard. Yun pa rin, sir. Ngayon, sir, sa panahon natin ngayon, pinagbabawal ngayon yung paglayag at mag-ingat, lalo ng ating mga mangingisda at sa mga malapit sa coastal areas. Kung kinakailangan, sir, mag-evacuate na sila at panatilihing safe ang bawat pamilya, sir, at makinig sa ating radyo, sa radyo natin ngayon na pinapakinggan, sir. Makinig sa balita, sir, para updated, sir, sa weather condition, sir. Sige. Anyway, Ma'am Fricia April Daito, maraming salamat ho, ma'am, sa information na ibinigay dito sa Action Radio Bacolod at magandang gabi, ma'am. Salamat, Gid. Salamat, sir. Action Firing Line. Sige, kaya medyo nagkadula-dula ang signal ni Ma'am Fricia April Daito. Amo to sang spokesperson sang Philippine Coast Guard na sa Western Visayas gin presentar niya ang mga naka-on alert, no, nga Philippine Coast Guard sa Western Visayas ang kanabuon sa mga stranded passengers kag stranded cargo rolling cargo mga kaksunti ang abiso sang Philippine Coast Guard sa mga mangingisda sa mga labi na sa mga magagmay nga sakayan bla nga dili gid anay maghalak layag sa kadagatan bagod makabig pa nga delikado ang sitwasyon. Firing Line. Las 8:26 Action Radio Philippine Standard Time. Hibaloon taraman di ang sitwasyon dito sa area ni Action VJ Apasible. No, Action VJ Apasible kag sundan ta sa giliyon sang observation man kag situational report ni Action Nelson Patenio kay iban pagid sila nga mga banwa kag syudad hibaloon ta. No, kon anong kahimtangan to bala may mga residente man nga apektado sa ring pagbubo sang ulan, baha o kung nabutang sa peligro, alabi na sa mga landslides sa prone areas, mga flood prone areas. Ang isa lang sang ginaka agawan sang mga residente nga inang hindi bla dayon pabakwit ba sa ilo sa masiluway nga lugar bangod sang ila sa nga mga propiedad, bangod sang ila sa ginasagod nga kasapatan, hindi gid nila na pwede mabayaan. Action Firing Line. Hibalom tabi ang sitwasyon naman sa area ni Action VJ Apasible. Action VJ, mayong gabi please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, na pinaka-community report diri sa may bahino sa Banwa sa Pontevedra kag kahinagid namang no na-interview naton si Ma'am Ferry Grace Andrico, ang pamuno sang Local Disaster Risk and Reduction Management Office sang Pontevedra. Pero sa iya, Action Marlon, ongoing sa karon ang ila sila ginapapigayon nga preemptive evacuation sa may bahin sang Purok Kurba kag Purok Unity sa Kopinay-sang Barangay San Juan sa may Banwa sang Pontevedra. Kaya man kung halin ikaw, Action Marlon, sa siyudad sa Bacolod, kag kung padulong ikaw sa sur, ang ining taytay nga magyan mo diri sa may Pontevedra, ang ilalong portion, amo ni siya ang Barangay San Juan na may river natin o suba nga konektado sa may siyudad sang La Carlota. So sunod sa iya, as of now, hindi pa natin o hindi pa mahatag ang pinalong nga numero sa sining mga evacuate na si karon nag-evacuate na kimansuno kay Ma'am Andrico nga ginakabalag-an nila no ang posible nga pagtaob karon sa tubig. Kasi considering ang lugar nga ni Action Marlon is coastal barangay ni siya. So ginpakamayo nila nga temprano pa lang ginapa-evacuate na nila yung mga residentes sa Barangay San Juan sa may Banwa sang Pontevedra. So karon ang pamilya nga ara karon sa may bahin sang San Juan o Covered Court ini sila Action Marlon kana rin kana amo ni sila mga evacuees ano. So pero sa iya wala pa gid ni final gid nga numbers kon tilani sila kay man ongoing gaman ang ilang evaluation kag ting assessment kag ang coordination Manila sa may bahin naman sang DSWD. Ipabatik Action Marlon ang tingog ni Ma'am Grace Andrigo
or Enrico sa aton sining interview. Aso Vijay? Marlon? Arana? Okay. Iba ba dito sa Lawat Action, Marlon, ang aton sining interview sa Sige. kay Ma'am Perry Grace Enrico. Barangay San Juan, kung wala ka purok, ang sa purok, unity, sa purok, purok ka. Ma'am, kamusta ang water level sa may river naton, sa may Barangay San Juan? So far, na siya sa normal. Pero, nagpasukin kami kay karoon sa side na sa asin. Okay. Mataog siya mga 2.3. So, much better yung mga areas, mga office na naman sila, mga nangyay. Actually, nasaka para tubig sa dito ngayon. Okay. Because of ulan sa Mabauman. Actually, Marlon, ang kamahin lang sa aton sining interview sa Pangulo sa LDRMO sa Pontevedra. Sa piyak na bahin, nusuwanta ang banwas ng Binalbagan. So, sa rin na interview man natin si Sir Journey Rundin. Siya ni ang pamuno sa rescue team sa nasambit nga banwa. As of 6:50 kaina, so sa iya, nag-monitoring na sila sa mga Binalbagan River nga nila. No? At sugtug-sug karon, ara pa matini sa normal nga level action na Marlon. Ang ginakabalaan nila sa nasiling na pareho man sa may bahin sang Pontevedra DRRMO, ining ginalauman nila karon pagtaas ng tubig o ining high tide nga magaluntad sa atong gabi kay man tisono kay Rundin, ginakabalaan nila kay man magatao pero gabi ni siya action Marlon. Kay ang kalabanan sa mga tao tulog na siya gita probably, no? Kaya mo nang ginakabalaan karon nila, that is why nga nag-coordinate na sila sa tulak ka mga barangay kapitan sa mga coastal barangay sang Binalbagan. Iman ang Binalbagan Action Marlon mayara sang 3 ka mga coastal barangay. Ini ang ginlakipan sang Barangay San Juan, Barangay Canmoros, kag Barangay Inclaro. Sa karon ginabantayan kaya base magsugat anay kuno ang tao sa gining tubig baha nga mo ang may kapasidad nga magtugas sang sining pagbaha. Ginapalarto lang ang publiko Action Marlon pagkuwer na sa mga malapit sa baybay kag kabukiran na mag-ulo-aligmat gid. Sa karon nakapreparar naman ang mga relief goods sunod sa Tyrone din sa posibleng tikinanglanon ng i-distribute ini sa mga apektado sa sining bagyo. Kaya magiging madumduman naton, ginaulalikip ni ang Pontevedra kag Binalbagan sa storm signal number 1. Aksyon na Marlon, yari ang kabahin gidlang sa aton nga interview sa kay Journey Rundin sang Binalbagan DRRMO. Sir, so far, ba naman kita sa mga evacuees nila? Wala sa ako, sir. Wala sa evacuees. So, ang kinatingatan ako sa mga pataway, kahit ka lang okay. Pero after start naman, sir, ang mga galamiton, in kaso gitman, yung respondihan ka mo? Okay, kung ang nataan, pati ang mga pataway. Kamusta kayo sa water level dyan, sir, sa may taytay naton? Ang kapatama, auto range na, ang objective, siguro sa monitor, ay natakot na ako pa sa tao, ang kabahin gid lang sa Marlon sa aton string interview sa pamuno sang LDRMO sang Binalbagan. So, dahil amo ni aton string natipon ng mga balita. Jay? Country sa may Action Marlon. Mustang tiyempo sa bunta sa area mo, nagato pa pangulan wala na? Yes, Action Marlon, natugtog sa siling mga tinion, nagatupa pa sa gihapon ang makanay, tugtog kasarangan nga pagulan, nga may dalang kasarangan nga pagulot sang hangin, Action Marlon. Walan kayo na actually, Action Marlon, wala ni unta pang ulan nga nagatupa diri sa may banwas ang Pontevedra, Action Marlon. Sige. Amari ang aton sa name, madulong nga balita update para sa aton sa pagtutok sa pilayag sa mga development diri sa may 5th District ng probinsya sa sining lakat sang panahon. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action VJ sa imo ring report. Ang report ni Action VJ gindulong sa aton sa kalwan sang D3 Bayo amaning pinakabag-o garantisado kag epektibo nga pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio station. Nelson Patenyo. Kay ang report ka na matunta dara sa may Calatrava, Macacson, may gamay nga landslides nga nagluntad nga ang pagkatiphag gani sang luta mga kakson nakuhaan pa sang recorded video, no? So kadelikado gamay man o kung dako mga kakson kamanti din bala nagaumpisang dako sa gamay. Action firing line. Plus importante nga may baluan ta. Sa area sang First District kung bala kamusta to ang tiyempo nila, nagasigi ang pag ulan o konway. Kaya kadamo kita sang mga bakulod nun nga may mga paryente nga ato dito nag-star sa San Carlos, Escalante, sa Calatrava, kag ining areas ni Macacson nga First District, kadamo dara sang dulo delikado, no, kung magbubo ang ulan. Kay may mga ang kalabanan nga mga alagyan da mga kakson, magtangla kas babaw, bukid mo, kaya ganaya sa wala bukid sa piyak baybay. Action firing line. Diba, may mga polo pilas. So kadelikado kung mag-amoning plastada nga napaidalom ang ato sa nga probinsya sa tropical storm warning signal number 1. Oy, by the way, sa kung kagabigid mundo ko nga ginahulatan na lang ang executive order ni Presidente Bongbong Marcos may kantaran sa pagdula na sang pag face mask sa indoor kag outdoor nga areas. Subong nga hapon makaksyon official na gid, no? Pagwa sang Malacanang ang executive order number 07 nga nagatugot sang voluntary nga pagsuksok sang face mask sa indoor kag outdoor sittings. Ti tatlok pahina niho nga EO nga permahan mga kaakson sang executive secretary nga si Lucas Bersamin. Action firing line. Ang effectivity this order shall take effect immediately upon its publication sa official gazette or sa newspaper of general circulation. Di ba ka gulogin hawa na ni ang kalabanan ng mga kaksunta labi naging ama nagakatakan sa pag-face mask. Action firing line. No? Umpisa pa nagligad nga bulan kadamo na kita sa mga labi naging sa nagligad nga Mascara Festival. Kadamo na yan sa nakita tanga waay na polo face mask na okay naman lang. Action firing line. 8:37 Action Radio Philippine Standard Time. Alang-alang pa si Action Action Nelson harana si Action Nelson. I-check ta ng area ni Action Nelson Patenyo. Action firing line. Action Nels, kamusta ang area mo na subong ngayong gabi? Please kabin. Yes, Action Marlon, sa sining mga tinion, gato pa sa gihapon ang ulan sa aton sining area. When in fact, sa sinigid lamang ang mga inoras, bagogid lamang nag-set up sang command post ang Calatrava Bureau of Fire kag ang MDRRMO diri kag kapulisan diri sa may banwa sang Calatrava sa posibleng karon nga kagabihon sige-sige ang pagtupa sang ulan. Rason nga ginapabalo sa aton sang Bureau of Fire nakanda ng ila sini nga mga equipment as well ang MDRMO pero pasiguro nila nga kung
may mga rescue operation kag kon mag-untat ang ulan kadtuon nila. Pero sa sini nga mga tinion wala sila nagapasapol kadto sa Barangay San Benito. Kay kahapon may landslide nga lain area, subong ini landslide dira man gyapon sa area ang natabo hindi pasabol ang dalan Action Marlon. So ngaton sini nga mga motorista hindi makaagi pasulod dito sa barangay Agpangi kag barangay Maaslob na sila na stranded, meaning ang mga residente dito hindi makaging ila sinibisan single nga motorsiklo kay manti kadako sang duta nga nagtabon sa dalan, no? May mga picture kita dira kay nangaginsend. Makita naton Action Marlon nga basi kon buwas balikan nila kay naka-standby naman ang bako dito ginadala kay na pero hindi sila maka-operate kay munibla sige ang pagtupa sang ulan basi madelikaduhan sila dito. So amo na nga naka-standby lang anay dito ang bako kag tikon mag-unong maguntat ang ulan. Mapadayon sila sa ila sining clearing operation dito. So sining gabi ginakasubo naton nga ang area nga daan wala sang street light kag ang area construct pa ang dalan. So rason nga may pila ka mga pilas nga ginkuhaan sang duta para sa road widening amo ang nakaepekto sa ginapatigayon nila nga pagsemento Action Marlon kag muman ang rason nga nagkalatiphag ang mga duta Action Marlon tungod nga naghumok sini. Now ang kaina sa may banwasang Tubuso ang kurba Hagnaya medyo may mga na-stranded nga mga residente nagsinulod na ang mga tubi sila sini nga mga puluyan kag ang dalan ginakayuman mo. So may mga bako naman nga naka-standby na pwede ka na gani ka jet ski mo. Ang tubi dito national highway na siya actually makita naton pero taga lapaw sa tuhod ang tubi kay man gina-develop ang dalan Action Marlon. So makaagi man ang lagko nga mga salakyan pero problemado gid kay basi kung mapatyan ka bladas tunga kag daludo sang tubi ang maigo sa imo. So basi ma-aksidente ka pa, ma-disgrace ka pa diha. So amo na ang ginatingwaan karon sa aton sini nga mga rescue operation sa San Carlos padayon sa gihapon ang pagbaha sa Barangay 1 pero ang mga residente nga kadto ka sa tuong Miyerkules nga adlaw sa may Julio Ledesma National High School Nay naman nga nagapauli may iban nagbalalik man sa may Barangay Rizal tungkol nga si padayon man ang ulan ang nagatupa dito. So sa kay man kay napanimo wala pa ni untat ang ulan mapundo lang sa mga pila ka minuto dugay bubo na naman liwat. So mo niyang problema diri karon kay tiara ta nagapalapit sa tungang kagabihon kag ang ulan Action Marlon amo ning ginabantayan man diri sa Calatrava isa na lang ka metro ang ginahulat para nga magpatigayon sang preemptive evacuation ang mga residente nga malapit diri sa may sapa sa Barangay Suba Action Marlon. So subong ang tubi ara na sa 2 ka metro. So isa na lang ka metro ginaulat si magamuni nga sigisiging ulan hindi malayo nga basi kon may mapatigayonon nga preemptive evacuation karon nga gabi. That is why nga nag-set up sila sang ila ni command post diri sa evacuation na center sa Banwasang Calatrava Action Marlon. Sige Axonels. So para mo niya ang pila ka mga latest development sa bagyong Paing, no? Kag ang
sige nga pagabunok sang ulan diri sa aton area sa Tubuso, Calatrava kag San Carlos City. Gikan diri sa Banuasang Calatrava, Aksyon ni Nelson Patiño. Nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat Aksyon Nels. Alas 8:44 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Si Toto Joseph Ryan Quadraga monitor man sa ato sa di nga pagpangalakad. Standby! Objective, balanced discussion, fearless. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal size. Balikan tayo nga ito sa mga nagpadala sa dugang sa mga mensahe sa ito sa mga live stream. Yak na list rin ho. Okay, masakat na sa babaw-babaw para nga magnalista ang mga nagpadala dugang sa mga mensahe. Sige, dari ho. Si Marlene de la Serna, ara sa Lopisay na Murcia. JR Orlido Binlot, good evening. Ari kami sa Banwa sa Casillana. Hazley Javier Razonable. Labinigit sa si Palay, taga si Palay, keep safe ko do. Malniva Vanessa, like and share nyo po. Okay, sige. Arlon John Magbanwa. Sige. Ricky Galvez. Rasa Isabela, Diding Alojamiento. Jose Marino Morenio, mayong gabi. Lida Yamagishi, ari sa may Tokyo, Japan. Thank you. Roberto Heraposco Caraballo, Oxan Marlon, monitor kami di Handobanan. Sa tanan-tanan nga hutuda Handobanan Bacolod, ngara si God sang suba, naga-star, mag-alerto gid kita. Okay. Teresita Batik-Batik Suwala. Ray Flores Paryoga, mayong gabi Akson na Marlon, wala gid untat ang ulan. Dari sa Barangay Pandanon DSB, gani sa mga nanubuan, nga lugar, doble gid sa paghalong. Sarito Awunso. Okay, good evening. Lorna de Lehencia, Hapoy Lamayen. Good evening. Kaaksyon, may... sige. Salamat sa information, Hapoy. Lorna de Lehencia, okay. Dino Alec, good PM. Aksamarlon, dari subong sa Amon. Baskog di ang hangin, kag ulan sa Barangay Gargato, Banwa sa Hanigaran. Si Dusty Wind, Aksamarlon, Barangay Inayawan, Lanao, Kid awas ang suba ang tubig sa mga balay, tagahawak subong subside na tubig pero hinay na ulan. Sige. Okay, Joseph Ryan Quadra, good evening. Salamat gid. Si James, okay, Lilia Taton, okay, dari James Mahilo Mahusay, may biyahe ang barko Cebu via Bacolod. Okay, i-check ko na kayo, ko na ginamalabutan no? Lilia Taton, good evening, Axel Marlon. Monitor lang kami sa Gardenville. Stay safe. God bless. Okay. Sa nabalang ko, automatic nga, basta may warning signal number 1, kanselado ang biyahes na mo. James Mahilo Mahusay, watching from Cebu. Okay. Robbie Jane de la Paz, good evening. Kaaksyon from Barangay Sikag Airport, Porok Rosal. Keep safe. Harap si Christopher Iriman, Porok Riverside, Barangay Balago. Taas ang baha. Sige, pacheck na karon. Salamat. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot Ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala. Nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapuro. Tatugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inganak na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-amoy kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys,
spine, kagangaton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balik. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, may ara ganyan na butang sa module nga search mo lang sabi may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? October 28, 2022, magatakop naman na temporaryo salamat sa atos sa nga mga kaaksyon nga nakigbahin sa sining biyernes nga pagpangalagad. Sa News Center, kaupo na ito na aksyon ang defensor dere sa technical control, Aksyon Delmar Madera with aksyon Christian James Binares. Ako naman, aksyon Marlon Henovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!